Salamat. Welcome sa aton nga pagpangalagad subong adlaw. Diri sa programa naton sa Ilonggo News Live. Kag of course sa aton mga kauturan nga nagatanaw sa aton kag gusto mag-view sa aton diri live kita sa aton nga Facebook account sa kay Art Calzas nga live stream kag of course sa serbisyo publiko pod sa kay Dinis Huyaban. Kag of course sa aton mga viewers subong abyan update nyo kami sa sulod sa aton nga pagpangalagad. Sa first portion naton, sa naton guys, wala sa liwan kundi ang former barangay captain sa barangay Harandoni Estate sa Lapos. Kag sa second portion naton, may guest man kita karon sa Dili Madugay. Subong ini siya, barangay Kagawad sa barangay Estate kag is planning to run as city councilor sa siyudad sa Iloilo. Wala sing liwan kon si ang aton nga biyan kumpare si Cap Efren Emio. Cap, good morning. It's nice to be with you again, pare. Partner. Kumusta ka? I miss you. I miss you too. Sa ating mga viewers, I miss you too. No? So siguro, without much ado, no? Lapit-lapit ang mikrofon. Nagatamyawgid kita sa inyo sa mayadayad nga adlaw. Good morning. Magandang umaga Pilipinas, no? World. World, no? Kati Bilo ginigalabutan nag-view sa aton na split second lang ang mga development subong, no? No? Ang mga changes. Although ang change is the only permanent thing, wala? Correct. No? Kami ni Pare Art, familiar territory sa amon ang media, no? Except nga ang isa kasad to media man, isa kasad to barangay kapitan, this time amo na ang bisita niya, no? Kay nagahandom makapangalagad sa gihapon sa isa naman ka level, no? Sa pagpangalagad diri sa siyudad sa Iloilo. Previously, nangalagad kita bilang punong barangay. Sa barangay Estate. Sang barangay Harandoni Estate. For 3 consecutive terms. So, for a total of 13 years. No? Normally, gin-extend gali ang kapitan sa Negad, no? Tatlo lang ka tuig ang kapitan. term sang isa ka barangay kapitan. Pero gin-extend sa O galing, sang first term na kon, may 3 years ako, naka 3 years. Sang 2013, I was elected again, for another 3 years. O galing sang amo sa nga time, nagdaog si Taydigong, no, sang 2016. So 2 years into sa akon nga second term, nagdaog si Duterte. No? And then 1 year sa iya sining nga term ni Duterte, Congress decided nga i-extend ang term sa mga punong barangay sa bilog na Pilipinas. Of course, isa na kita sa mga beneficiary. Na-extend 1 year, no, sa 2016. And then, supposedly, sa 2017 may eleksyon na. No? O galing na-extend pag another year, no, sa time gapon ni Duterte. So, equals 5 years. 3 years plus 1 year ng extension plus another year ng extension, amo na silang nakon 5 years ako, no, kami, no, nga mga kadungan kong kapitan sa akon nga second term. Then nagpa-elect ako liwat for my third term sa 2018. Time gyapon ni Duterte, no, kasi Duterte until 2022 no. So natabo 3 years gyapon, no, ang term nga ginatag sa amon. Supposedly sa 2021 eleksyon na natani, no. Ugaling na-extend na naman. Na-extend na naman. Kapila na-extend ka tatlo gid? Oo. And then gin-extend pa gid sang 2022, no? For another term, ginimo nga 5 years. So natapos ang term na kon exactly sang November 30, 2023. Okay. At the time, nagdaog na ko as barangay Kagawad. Sa barangay Landon stay tapos ko na ako nga 3 terms. Nagbalagan ka Kagawad liwat. Nangita naman kita sanctuary
another level naman sang pangimanwa kag public service as a servant leader sang barangay Halandoni Estate. Ano i-address ko subong kapitan kung kagawad? Siling sang iba na kagawad. No? Kagawad. Siling sang iba na kap gyapon. Oh, Siling sang iba na kagawad kap. Kagawad kap. All kap kagawad. Kagawad kap. So in so many ways nagapasalamat kita no sa aton mga pangulo yung nagatawag sang kasubong sina sa aton. Pari art no. Kay sa gamay naton nga jurisdiction dira kita 14 years na nga nagapakalaga. Kag nahasa kadaya sa imo barangay. So gamay nga teritoryo no. Ang Halandoni Estate kay ang dako nga teritoryo siyudad sang Iloilo mo. 180 barangays. 180 ka barangay Halandoni Estate no. Lain-lain ang ngalan siyempre no. Ginakumpara lamang naton. So, ang pagpangalagad sa isa ka barangay kapitan, tama ini ka budlay, no? Pari art, tama ini ka complex, no? Tama ka gasto, no? Kag unique niya ang barangay composition sa nga palangkuan. Kag unique niya ang barangay captain nga posisyon kay executive ka legislative ang imong nadala. Tama. Tatlo gid ya. Tatlo, judiciary. Judiciary dala pa. Lawmaker ka, decision maker ka. Correct. Himo ka palaye. Nag-obra ka sang mga desisyon. Desisyon. Ang pambarangay mo. Correct. And then nag-execute ka. Correct. Sang pulisa, no? Ginobra man sang konseho of which ikaw man ang puno-puno dira nga legislator. Kagawad ka sa imo nga pagtan-aw. Kay ti dugay ka na more or less mga 16 years ka na nga nangin barangay kapitan. 13 anyos. 13 years. Plus 1 year na binga kagawad. So, 14 years. 14 years ka na nga nangin public servant leader dira sa barangay Lupis, barangay Halandoni Estate sa La Paz. Ano mga significant yung mga bagay nga ginimo nimo nga dapat himuon mo ni man sa syudad sa Iloilo if elected bilang city councilor kagawad kap? Siling nila partner Compare Art wala sang enough na time no para ma-deliver mo ang mga pagbago no. Duha ka bagay na mo. Kung ma-deliver mo gid man ang pagbago o ikaw ang baguhon sang pagbago no. Kay na-discoveryhan ako na partner Art nga 13 anyos nga naghatag kita sang steady hand in my own way claim na ko nina nga guidance sa aton nga barangay in so many ways as a decision maker no nagaobra sang legislasyon and then magistrate no daw justice ka dira no justice of the peace no peace time kita so I am very proud no nga sa 13 anyos naton gina-oversee naton ang development sa barangays sa lain-lain nga aspekto sini human, cultural, educational, historical, social development sa aton nga barangay kay kun barangay kapitan ka you're the social contact no kung si Duterte pa you're the social contact ang tanan nga impormasyon ang tanan nga gamo, ang tanan nga controversy, no? Pigado ka nga barangay kapitan, kung wala ki mo na lungong, no? Kung wala ka partisipasyon in your own way sa mga problema sa imong nga barangay, no? You're at the center of the storm. Siling nila kung may gamo, ikaw talagon sa tao. Kung may galastuhan, imo man nga gasto. Kung may diferensya, ikaw man ang balasulon. Partner Art. Amo ng role sa barangay kapitan. That's why ginasiling naton nga complex, expensive, no? Delikado, challenging man nga posisyon. So moving forward, ano ang kinalain sang trabaho sa isa ka barangay kapitan kag kung kaluy isa ka future council member sang siyudad sang Iloilo no
siyempre sa amon nga mga barangay kapitan, we are so proud to say nga, di budlay ang mga kapitan eh. Budlay yun. Budlay kapitan eh. Correct, correct. Kapitan, legislator ka na gani. Hmm. Pero kung councilor ka siya sa Iloilo, councilor ka lang. Hmm. Siguro kinalain dira kahit lapad nga teritoryo. Hmm. Kapitan Kamo lang imo kapitan nga- kay mo ya tanan nga problema salod mo, no? Ang the hardest part sang pagkabarangay kapitan nga mag-decide ka, no? Sa mga issue nga involved man ang both parties nga imo man nga mga constituente. Correct. Oh. When you say during sa lupon, during sa summonses, nga ikaw amo ni bayran mo. Amo ikaw ang may diferensya, pangayo ka sang pasensya. Hmm. O bayran mo kay may damages, bayrin na lang ng atraso mo sa iya. Masiling siya Manug ariglo. kay hindi sila magregluhanay, maporma ka sang certificate of election, why na ko mahimo, Mm. no? Kay hindi siya magpaariglo, Hmm. ang balang mga other party, sorry, hindi gin mariglo, file sa kaso. Hmm. Why ko mahimo, obligado ako, otherwise karon DLG nito pa ako. Correct. Knowing ang other party galahin gid ang buot sa imo. Hmm. So mo nang hardest part sa isa ka barangay kapitan, sa isa ka gamay nga jurisdiction, Hmm. once nga ang imo desisyon sa piyak, ang piyak kaya may tikto gina. May kuan gidyaw daw. And then ang balong kanila kap, may election pa man. Amo na, no? May election pa Ay man. kung paboran mong isa, ang isa to sa piyak, mareklamo Amo to. na singko, that is the hardest part. Oo. Nga hambalon ka sa constituente mo, si parenti mo pa na gani, yung Oo, isa, correct. migo mo pa, Oo. kumpare mo pa. Hmm. Sa lawayon, nga hambalon ka nga kapare, may election pa man. Oh, mugid eh. So comes election time na dira na. Disgrasya kagid. Paano mo karon i-handle ang kumpare mo to nga nagsunggol sa imo? Nga pabutuhon mo liwat? Hmm. Budlay-budlay na. Ligward. That's why nga sa barangay, it's the numbers game. Kung tutuod ka sa imo serbisyo, wala ka da mahimo. Kung maglayo ng buot, kay bangod gindala mo sa drugs watch list ang isa ka katapo sa iyong pamilya, no? Sa isa ka lupon nga sesyon, ari sa negative side, may consequences na Disgrasya kagid. Migo Art. Hmm. O galing, don't you worry, no? Kay kung may nagasunggod nga pulo 20 o isa kagatos, may 5 pa man kagatos Correct. nga naga-appreciar Hmm. sa imo for having done your job Correct. well. Di ba? Hindi mo man ma-please tanan nga kap. Nga sa tama. Nga sa tama. Pero importante ka sa tama ka lang permi. Oo. Wag gid siyang ma-criticize. May ma-criticize mo ti given niya kay may kontragin man. That is why nga may election nga ginatawag. Ah. Kay amuning sa laay diri, no? Kay ang tatlo ka tuig para sa isa ka unsavory, sa isa ka hindi maayo nga leader, time ni isang butante nga islan ka. Correct. Na tini nga kadugay islan kay kap, no? Pero sa isa ka maayo nga kapitan or city councilor, Oh. maayo saya, di ba la? No? So, Kung hindi may performance mo kalipot sa 3 years, no? Kalipot sa 3 years. Oo. Pero kung Kung hindi ka maayo, kalawig sa 3 years. Kalawig sa 3 Sa panulukan sa aton nga mga butante. Correct, So kung paano naton mapasa ini sa level sang pinili ay sa konsiyo sa siyudad sang Iloilo, ang mo sini nga mga sitwasyon, kumpare Art, amo ini ang dako nga challenge. No, kay siling nila jutay, no? Ang barangay kapitan, ambot may barangay kapitan, may kagawad sang barangay. Sa history sang konsiyo nga directly ginpili nga member sang council, may naduduman ka? kapitan siya, so naging pili siya. Wala, no? Wala. Sa una, Wala. buti- Pero Liga President, nga member sang konsiyo, ex officio ara. Ara. Pero nga kapitan ka, ex-kapitan ka, or barangay kagawad ka, nagpapili ka sa bilang katapos ng konsiyo, may isa, may duha ka nga dunduman. Dawala, no? Duwa ka dumdum. Oh. Dawala. So, Subong pala ni Goro.
So amo na mga stereotypes dira. No, amo na mga historical basis naton. So uphill. Ang what I'm trying to point out is budlay. Budlay no kay siring nila nga ti kapitan man lang na siya. Gawad man lang na siya ti bilang mo ang August body mga dungganon na, mga bugado na dira. Na mga nami nga mga nulat, mga nami nga mga nugamban, mga media man. No? So, tama kataas ang standard. Gamo na bala. Ang tulok sa mo. Kag isa pa, may grupo. No? Ari sa kay congressman, ari kay mayor. Di, bisan nga gaway-away na sila subong, pero isama lang ni sila sa una. Correct. Ti dalon saya ni mayor, dalon saya ni congressman. Way labot nga ti nag-away-away sila subong, may budget. May kwarta. So, hindi kini magsugot si congressman nga wala sang mabuto, wala sa mapilian nga. Kinanan majority nga slate. Correct. Kag hindi man ni magsugot si mayor nga hindi mas straight. Kag isa pa siya may premyo na, no? Kon straight ang dosi, no? Nga ihatag nga Kapatay ang live stream. numbers ang voters Kapatay siya. sa aton nga barangay. Ti amo nang dako nga pamangko ti kape friend ti magstretanay din kadira. Kaya to ya may premyo. May premyo, no? Kon straight. Kaya mo na ang dako nga pamangkot. Amo nang ifs and buts dira. Correct. Pari-art. Kon bala may stretanay. Kag kon may stretanay man gid ti ano ang implementasyon sina. Correct. Kaya nagakontranay man gani. Kay ang piyakto man ni kasuban nga streeton man sila. Correct. So, ang opportunity, ang chance sa ara, no? Nga along the way, sa pag-mix up karon sa mga ngalan, no? Sa sininga piniliay, basi wala, hindi man pwede. Straight kami migo man ko sa piyak. Si Kape Friend, ex-kapitan ni. Problem kami nga pa kapitan, may protocol man. Kuan man kami. Sa isa kag isa. Dumayo man ni siya, no? Why man ni kontra, no? Ti daw nagkadto man di siya nangayo man bulig sa aton. Ti balong ko lang si mayor balong ko lang si congressman. Ti mayor okay lang na iya nga marching order mo straight ulang ko Pero in reality ti di lang mga kega. Singit ko lang si Kape Friend. Amo na gani sa dosi, si mo may ka dosi lang ko da. Oh, di ba? So amo na no. So kung ang real dad pa istorya naton talakpadon magid. No? O galing, may time kita. May time nga pwede na ito magamit. Sa May 12 man ito mo. Now it's only October. No? So sila nila papisan-pisan. That's why sa sobra siguro 20 nga nag-file, may iba na rin nga nagabarangay-barangay na. May hindi man nga house to house. Pero makita mo sa mga vlog, no? May nagalibot na. No? Ako, if you ask me, Pari Art, sa isa ka gabi, no? 2 nights ago ata, ginibita ako sa mga kasubong naton nga the former barangay captain kita. Nagkapi-kapi kami sa dawalo ba lang? Mga barangay kapitan sa distrito sang Lapos, sa isa kapihan dira sa Lapos District man, para i-sound off naman ang aton nga intensyon. Namangkot sila sa aton how sincere I am sa aton nga pag-file sa aton nga candidacy. Ay historically kapila na ko mag-attempt no nga magpadalagan diri sa siyudad sang Iloilo, no? During the time nga barangay kapitan kita. Sa 2016 nag-file ako sa 2019 dito sila nakapti sino nyo taas boto sino ni Mel Carion. Tising ko that it's fair game, no? Kay siyempre mangin bato jokes kay. Ari naman si Cap friend, no? No. Pero to sad to say, no? So dato din na, no? But siko on the other hand naman, ang pagpadalagan ko sa nagligan nga pila ka eleksyon, it's because party man ako. Kag incumbent barangay captain sa amon nga barangay. So every time nga mag-file ako sa to, nagabalik ako sa akon nga palangkuan after the election. So
Now karon wala na kita sa balikan na partner art. Di kagawad ka gyapon ni. Pero as a barangay captain wala na kita dira, no? Correct. Di ba? So as kagawad balik kita as barangay kagawad, no? So pamangkot sa mga upot nga barangay captain, are you serious this time, Kap? Oo. Siling ko, I'm serious. I'm serious. I am the chairman sa PDP Laban diri sa siyudad sang Iloilo. Ikaw chairman gali subong sa PDP Laban. So by virtue sang karon nga pribilyo nga ginaka-convey sa aton sang pamunuan no sang PDP Laban Sa kay former President Digong. Duterte. So by virtue of that gina-dispel na ton ang impression nga we are running as an independent. May partido kita. Partido. So sa idalom sang PDP Laban for the information no sa aton nga mga pumuluyo, mga botante diri sa siyudad sang Iloilo, ang aton nga national chairman wala sang liwan kundi ang former president Rodrigo Duterte. Ang aton nga national president naman is our number 1 senator Robin Hood Padilla. Okay. Robin. Kag nga mga incumbent nga mga opisyal sa PDP Laban nga nagpangalagad subong sa senatorial ara si Bato de la Rosa. Bongo, no? Si Tolentino nag-upod sa unit team eh. And then ang mga aspirants, just for name recall, si Philip Salvador has joined, si Attorney Lambino, no? And then may mga guest candidates. I'm not so sure sa kay Pastor Kibuloy. I think siyempre kay very close siya, no? With former President Duterte as chairman, close sila. So I assume, no, basi sala man ako guest candidate siya sa PDP Laban. So looking forward, no? Pag-abot sa tama nga panahon, no, si Robin Padilla, no, si Tay Digong, no, amo ni sila ang upod naton sa entablado, pari art, no, sa tama nga panahon, no, kundi man ang plaza diri waton, no, sa siyudad sang Iloilo para nga mangayo kita sa hamili, no, suporta sa aton nga mga botante, no, mga pumuluyo sa 180 barangays sa siyudad sang Iloilo. So for a background, no, for a backgrounder, sang September 19 kag September 20 nagliid nga bulan, I attended the National Convention sa PDP Laban dito sa Buhangin, sa El Leonor Inland Resort sa Buhangin, Davao City. I was with Tay Digong, kaiban nga mga taas nga opisyal sa PDP Laban. May delegation man ang Region 6 si Sara Mayor Aying, no, Jan Aying, former retired General Aying, to inform you, among aton nga regional chairman, regional president, no, Ports Villaes, among aton nga provincial president, no. By the way, kami sa PDP Laban, kita sa PDP Laban, president ang position though sa diri sa regional nga level. Wala pa kami ka appoint sa amon mga respective nga secretary generals, no. Kag diri sa siyudad sang Iloilo as chairman, wala pa kita diri gani ka appoint sa aton nga Secretary General, ano, in due time, no, basta before election day. Kag sa nagpadalagan diri under PDP Laban, ako, the lone candidate, the last man standing, no? Isa ka lalaki. Ay, ikaw lang gini? Yes, kag isa ka babae, si Rich Piad. Okay. Kumpari Art, no? So, sa PDP Laban, no, siling ganin ni Tay Digong sa Davao, I was listening to him. Singati kung perang hanap nyo, doon kayo sa administration party, dami pera doon eh. Doon kayo. But if you have that sense of loyalty to your party, din dito kayo. Kasi wala naman tayong pera. Kung pera-pera ang biyahe nyo, well, doon kayo. Kasi maraming pera sa the administration. That explains, no? Ito, man, no? Ang mga nagapadalagan subong, you cannot blame them. Magastong eleksyon eh. Siyempre, why ka sang choice? Kung wala mo kwarta to sa administration, dito eh, di ba? Pero kami, kita diri sa PDP Laban, bisan wala kwarta, diri kita.
as is the case. Since 2016, ari kita diri. PDP laban. No? Although sa 2019, kay Bangon Unit Team pa sa to, no? Sa 2022, upod pa si Inday Sara, si PBBM, ara ko sa Partido Federal ng Pilipinas. Oho. Pero sa subong nga daw, klaro, nagdang split nila nga duha, then back to the base ako. As PDP Laban Chairman. Correct. Oho. So, ang demokrasya, salmatan ginaton nga morning blessings ng democracy. No? Every 3 years, ang mga pumuloy naton have the chance nga makapautwas to ventilate ang ilalain buot their grievances. No? Kagang ilag sense of gratitude mapakita man nila, no? By electing and disposing sa mga gusto ka hindi na gusto ng mga kandidato. No? Ugaling ti amala na sa detalye na sa proseso na dira na yang hampang dira. Paano ka dira makasulod sa 12? Correct. Kung 12 sa piyak, that's 24. Si Cap Efren, si Rich Piad, outside Outside. So, paano kami makasulod dira ni Rich, no? Although ara si Robin Padilla, ara si President Duterte, no? Paano nila kita buligan? No? By just their endorsement, i-announce sila kita sa radio, ibayaw nilang kamot naton sa entablado. Then, that's all. Butuko na kita sang ato ng mga botante. I don't think so. No? Kaya padalaganan naton lokal eh. Just like in the barangay, kilala ka sa pumuluyo nimo. No? Kilala ka. Karakter nimo, no? Ang bilog nimo nga life story balanse ang tao eh. Kung sino ikaw, ugali mo, suplado ka, di ba? Pilamiga mo. Kung maluwan ka, kung mapinalanggaon ka, di ba? Balanse ang tao, no? Sa syudad nga level maybe sort of. That's why nga kinalangid naton magpahibalo, magpakilala. First of all, ngayon kita katahuran sa mga kasubong naton nga barangay official. That's what I'm doing now. No? Ang liga ng mga barangay o ang IBC Lapos, no? Thankful ako kay Cap Arnel Astorias sa isa kagabi. Lupod kami ng apidra sa isa ka kapihan sa Lapos area together with the other wala ka mga barangay kapitan sa distrito sang Lapos. As I see it, no, bilang isa ka barangay kapitan, no, diri ako ma-focus sa mga kasubong ko nga mga barangay official, no. A sign of respect, no, a sign of appreciation sa personalidad sa mga punong barangay, no. Kay ini sila, no, whether you like it or not, barangay kapitan sila. No? Gusto ko nga, nagalibot ako sa barangay, balaan na ni Kap nga, nakapangapi na kami. Nakapagkilala, nakapaibalo na ako. Nabalawan nila nga nagapadalagan ako. So, I want to do it that way. Antes kita panulod-sulod sa diin nga mga sinita, nga mga puloyan. At least, kung magsilang sikap nga ti, padayon na lang nakapa. Kaya bala mo, ari ko di kahalin. No, depende sa amo na, no? Hindi man ko siguro mag-pressure sa puluyo na ako. Di saan magambal man si congressman, si mayor nga vote straight. Di, mauuman lang ako, no? Pero sa level ko yati, mambal man ako sa puluyo nga, inyo na yan. Inyo na yan. Kung sabagay, why gani kontra ang duha, no? Gani man. Why gani sila yung kontra. Sadya subong ang dikta makonsyal. sila sa amon. Sa dalom yan, anybody's ball game. Correct. Hampang ka lang diya Rich, no? Hampang ka lang diya Cap Efren. Ang question, may budget ka? No? Amo na pa man. May logistics ka? Anong imong nga delivery system? Correct. No? Kilala ka na? Damo sa mga sa bilog nga syudad o maybe kilala ka sa London State. Maybe kilala ka naman sa mga previously nakakilala lang sa imo kiti upod ka man ni Arts ang una sa media, no? Realtor ka man, may mga business group ka man, ara ka man sa Lions Club, no? Damo ka man sa association. But then kaya mo ang 120,000 nga votes para save ka na sa Magic 12, no? Kaya mo nang kinanglanon eh, no? 12 lang ka mo eh. Di ang botante mo sobra 200,000. Sobra 200,000. Kay kung banwa lang na ginapadlaganan mo, 15,000 daw ka na. Nga SB member to sa Saragaho, to sa Bingawano. Mga mina, be. Di ba? Ubajangan. Jangan. Dismel mo ba si ano ka na? Number 1 ka na, na SB member. Di
diri sa Iloilo City, Gismel mo, ay, amo na ang number sa bots ko sang naligad partner art sang 2022 nga nag-file ako. Wala ko bisan 5 ay ko gasto, nag-file lang ako. O ay ko naglibot. It's because mandate sang party nga dapat may candidate sa idalom sang Partido Federal ng Pilipinas. So this time it's a little bit different. Tagaan na gini some time. Ang sabat ko sa mga pudgong kapitan, yes, I am serious. No? The time is ripe. No? Medyo tawhayan man kabuhi ta. Tawhayan man barangay ta. Kagang nagpadalagan karon sa barangay naton. Mga upod man naton. No? Si Kaptam, good morning dira. No? Politika, neutral na may mga gamay nga friction. On the personal level, migo ko man sila tanan. Mangkot ganay isang isa to ka migo, takay na sa isang programa ti. Suportahan ka man ni Kaptam. Tingin ko siyempre, migo ay kami. Di ba? Ako man ninyo, nga way ko kontra. Di ba? Migo lang tanan. Miga lang tanan. Di ba? Amiga tanan. So, amo na nga ton karon nga direksyon, mga viewers diri sa siyudad sang Iloilo, hoping for the best, expect the worst. No? This is numbers game, Iloilo style. No? Tisa niya kapte, may kada, may tag 600 pesos kada, may 100 pesos kada. Kasi ko, wala pa nagasulod sa paminsaro na ako. Nga haw, amo, ang pumuloyo naton, amo man gihapon haw, depende sa pumuloyo. Because ang mga busing ta, among aton mga botante. So how well informed they are will determine will decide the outcome sa 2025 nga election. Kung how mature they are, correct. Will decide the outcome, will determine the result of the 2025 election. Kaya nila kapipren, wipe kita kalapot sa political maturity. Amo lang na perme, kada tuig, ginabakal man gapon, pasensyaon niyo ko sa akong lingwahe, pero ginabakal gapon, may nagapamakal gapon, no? Di daw ay naga-matured ang aton nga mga botante kag mga pumuluyo. So ang barometro kung gisasing nga ti pangbuton may kwarta ka way, negosasyon ka wala. Amo na permi ang gauge how to win sa any election, local man o national kapipren. Tama yun na. That's reality, no? Kaya sila nila kung ay ka kwarta, nagpadalagang kapatira. That's true. No, kasi kung tuod nga waigan mo kwarta, paano ka tuod? Kay bisan tarpulit mo, wala ka. Correct. Bisan pangkapi-kapi ang imo nga mga runners, wala ka. So it's not really saying nga ginabakal mo sila. Part in asang logistics. Correct. Just being realistic. It would be unfair sa individual voter nga mo nagpabakal siya, let's say nagbaton sa 600 o 1,000 niya. Why ko nagbabakal art di ganito ka bakal isa kaha nga ba San Miglite baligya ka mabutante ko hindi isa mo sina panggangga lang na iya. There are many ways nga mag-reason out ka mo, no? Pero siguro kung in terms of generalization ti amo na kasi for a higher position like lagang ka mayor kontra na abi ka mo salamat sila kay wala kontra subong. Kung kontra na ka mo sa matiyag mo 600 pesos gapon. Nagligang election 600 previous nga election 600 sobra gani. May mga minimum sa barangay gani 300 500 gani. Then question pamakal balay na dani man nang natungdan magako sina. Hindi gid mako kay mo di diba? Diba? Kagang player di man magambal nga na makal siya. Correct. Budget ko lang na iya. Kapipren, if elected abi, anong imuon nimo primero may ipapasara sa council? If elected. Ginpamangkot na sa akon kay na Migo Art, hindi ko sabat direkta. Hindi ko sabat direkta. Naghalin ako sa pagka-barangay kapitan. Nagamon ako sa level nga decision maker ako mo. Nga implementor ako. As barangay servant leader, more ka sa paghatag direksyon sa imo nga sa lodlon lang nga pangabuhi bala sa social contact, no? Ang time sa isa ka barangay kapitan in terms of legislation, yutay lang,
no? More siya sa execution. Correct. Now, himuon mo ko nga city councilor, then anong akon nga agenda, no? Kaya nagamon ako sa pagkabarangay kapitan eh. So siguro I have to go back sa history sa akon nga pagka barangay servant sa pagka barangay kapitan. Mga areas nga sa din ma-relate ko sa akon nga function as legislator. No, ano ang akon nga mga pet legislation din ni naka-focus, no? Will it be related sa mga core values ng PDP Laban? Now, so balik kita sa core values ng PDP Laban. Ano ini nga mga panindugan, no? Sa akon nga pag-isahan nun, gina-memorize ko niya. Basta singgo ko taga-angkot siya no? Kaya sa PDP Laban, kanami, no? Kanami isa mga slogan, no? Maka-Diyos, no? Makatao, di ba la? Makabayan, no? God, humanism, country, participatory democracy, no, democratic socialism. So kung ikaw councilor, no, dino-focus mo diri, no. Kaya ang bottom line sa sining mga slogan, anti-poverty, anti-crime, anti-illegal drugs, no, anti-corruption, no. Paano mo ini mo convert sa legislation? So sa sining mga bottom lines, din dira ang aktual nga makita mo sa kabarangayan. Poverty, di ba la? No? Poverty. Kakulangon sa access, no? Sa mga basic services kay isa sa mga core values ang PDP Laban, democratic socialism mo, no? Nga equal nga opportunity para sa tanan bala, no? So kung ikaw city councilor, anong legislation ang i-craft nimo? Such nga wala pa ni obrahan legislation sa syudad. No? Nataon nimo, walang taon ta ang list. May koda na yan. Ano nga mga ordinansang napasal dira nga applicable, no? Kasi may mga biases ka man kung dati kang barangay kapitan mo. No? Anong nahon mo? Anti-illegal drug? Ano gibing power? Ano gibing legislation? Obrahon na ako. Nabi kon halimbawa, anti-crime ako, anti-illegal drug nga akon nga advocacy. Councilor ako, hindi man ako mayor, hindi man ako congressman. Yogs, hindi ka si mayor, hindi ka si congressman kasolve sa problema sa illegal drug kay mulan sa barangay. Hindi na ako dira masulod. No? But Kap, Realistic ka lang. nagapadalagan ka, di ba la? Realistic ka lang. Now, tising ko, I'll try my best. Wala ko sang ipangako. Pero amo na ako nga advocacy. Sa nakita ako mga problema sa barangay, siguro diri kita ma-focus gid kung paano ma-alleviate, no, ang sitwasyon sa barangay. Damo iya. Go ahead lang. Hello. Damo gid sang problema, no, sa atong barangay nga I'm not even sure, no, nga in terms of legislation kay konsyal isa ka man lang sa 12 ka konsyal ma-solve gid nimo. No, but kung hamalundan na gid lang abi nga just for the sake of advocacy, siyempre dira ako eh. Correct. Ang mga kabataan naton nga hindi ka tapos-tapos sa barangay, anong legislation ipasa naton? Kasi may mga national law naman gani kita. No child left behind policy, may ara naman. Kung sa bagay ang redundant kanina mga lahi. Universal nga healthcare ara naman. Correct. Oh, di ba la? Maybe jobs, maybe more assistance, ara naman ang DSWD. May tupad man, may... Tupad naman. Tupad balay man, tupad balay. So nga nagapadalagan pa kay Tedra, nga may mga konsyal pang syudad, ara naman gali. No. Di sinati rubber stamp lang na iya kamo dira. Kung anong pulis sa mayor, sportahan, pirma lang kamo. Nga, may konsyal gidaya nga nagambal ganyan nga ang mga changes kan implement mo gid ako. Kaya batian mo lang sa radyo gambal si mayor. O di ba? Ti kon anong gina-implement siya aprobahan sang konseho. Ti halimbawa kap maglaog ka isa ka lang na pilaban majority. Ti ano may mo kon 11 to bid just to isa ka lang. Ti anong effect mo dira kap? Ti wala eh. Ti padlagan ka pa. Ti wala ka man galida pulos. Hindi This is democracy. Bisan nga daw hindi ka da maposlanon,
Remember, Damo kita. kahit numbers game, you have to be there. Ang langaw, gani may pulos. Hindi bala. Ang ulod, gani may pulos. Diba? Everything has a pulos. Di ba? Everything has a purpose. Pero simbag, ang problema lang dira ka, pwede Makambalan ko na okay na ko. Medya man kita. white pulos, kaya kung sada, tigang bayad kita buhis, kisa na hindi man puslan bla. So, Compensated man, kung bagal kung trabaho ka, compensated ka man. Kung ginpili ikaw dira sa nga konsyal syudad, buto man ibalik mo man sa pamuluyo nga ang serbisyo nga ginpili ka sang tao, hindi nga mahulat ka lang sildo mo da. alam mo nang nakadlukan ko nga dumon. Nga sa isa ka gapadlagan dumaog, and then sa 3 years maway ka man sang inimuan, Why gid iban padlagang kapaliwat. Amo kani ang iban na madlagan Paliwat. ka. Di nga madlagan ka ano kay duway ka man himuan. Especially sa ako na Migo Art, nagamon ko nga daan nga ako nag-direct sang direction sa barangay. As a leader, ikaw nag-drive mo. Correct. Di ba? Ikaw nag-lead mo sang direction mo. Kung konsyal ka, mabuhat mo na. Siyempre, hindi. Kaya may mayor pa mo. May vice mayor pa. Correct. May mayoridad pa. May mo ka da, pero ang final say na mayor man ka. Pero don't lose hope. Kasi multi-sectoral kita. What I'm trying to say is, I hope na makahatag kita sang tingog sa mga sectors natin, mga deprived sectors natin. Kasi, laban na abogado eh. Alam na sila katama. Muda mo na nga laing nga obra. Ti, may ex-kapitan wala dira. May, Bagay, no? di ba? May, subuhin ko ben kagawad lang nga padlagan city councilor. Di ba? Based lang ibig sa atong experience may ara dira nga may amo sina nga kalawig sa housing industry. As a realtor, by profession realtor kita partner art. So, just hoping ang inang experience ma-rechannel naton. Migo Art, no? Kag may educate ang pamuluyo nga amo na niknangnan dapat. Ma-translate naton Ma-translate. sa isa ka level, no? Correct. Kasi ang Hindi istoryahan sila mo nga lang ginbutol. Ang iban gani at wali kapepren, kagawad kap. Ibang ganina nagdaog lang magud na sa mayor. Yes. Pero sa ila performance mismo, naway man sila nabalaan. With your respect sa ila, no? With your respect sa ila. Isa daw magsiling naton, anong nga klase ni sila yung mga konsihal man? Libot-libot, lagag pangapi. Ano na yung mga siyudad? Ako yung may rason ako, kay tiga bayad ko buhis. Kami nagaswildo sa inyo da, no? That's why nga, ang tao kung kaysa, naghihipos na lang. Nagadaog ka mo da, bangod lang sa mayor. Pero kung kamo blapadlagan, nga way, hindi nyo lang pagkabit ng ngalan ni mayor da. Talawang ko madaog ka mo. As I said, amo ina ang pila ka mga bottom line, no? Sa aton nga candidacy, no? Anti-poverty. No, now talking of anti-corruption, it's very interesting, siguro partner, kung naara ka sa konsiyo, nga you get to have an opportunity nga to get up close and personal. Makita mong working bala. Correct. Di ng problema. Sakto ang pag-manage sa syudad, sa finances sa syudad, sa mga proyekto sa syudad, no? Sila nila, yung konsiyo, rubber stamp pa lang na. Huwag gida sang may nag-fiscalize, no? O ay gida sa nagapabalo sa pamuluyo, what is going on? Di nagkatukwartan nyo. Ano na dapat, di ba? Mga controversial nga mga issue, pero nakita natin dira, nga pagsiling ni Mayor nga muna, pirma lang yung tanan ha. Why na debate? Why na debate? Why na debate? Kasi may representation man kita bala. Correct. No? Gusto man sa religious sector, gusto man sa mga vendors, no? Di ba? Gusto man sa mga single mothers, solo parents, baluan kung well represented man sila sa sininga mga debates. Wala na how? Pasaray lang niya legislation lang and then approve. Approve lang na yun. Approve na. Doon i-report lang sa aprobahan na, pasar sang konseyo, sang syudad, sang Iloilo, ang isa ka ordinansa, nga ang sini karon nga i-convert na. Ang real property tax, 300. Di ba? Reporter kita mo. Amo lang na. Kahit democracy man bala. Kisa nang makadipit. Wala away pero at least may discussion. Kisa man dipit ang purpose nimo nga masaling nga para sa pamuluyo ni. Kisa man dipit ang purpose mo nga daw masing why na gambal na kamo para sa pamuluyo pero kunara kamo na lipatan nyo man pamuluyo. Oo.
Oh, balita sa radyo. Oh, isa ka squatters area ang demolish. Kaya ano na sa sheriff ano. Te, anong siling mo sa ni mayor? Anong siling mo sa ni? Te, sinong chairman sang Committee on Urban Poor? Correct. Te, suno sa isa ka radio station na batian ta naghambal si mayor nga why na yung relocation site. Te, bahala niyang investor pasaylo sa ila. Pangita sa ilang Tiyang election. pumuluyo ka salaw din Correct. makadto. Oo. Oh, di ba? So, anong role sang isa ka konsyal dira? O sinong chairman sang Committee on Housing? Now, ikaw chairman sang Committee on Housing, knowing legislator ka malang ikaw ginapalapitan sa tao, ti konsyal, tinamahimo mo sini, ti kaya mo ning imo nga specialty, ti na mabulig mo sa amon. Really? May mabulig ka giman sa amon. Ti may mayor pa man no? Masin sa mo nang bali mayor. Oh, di ba? Pisa mo na ang bakit. Tinagambal na si mayor nga why kwartang syudad? Why na sa relocation site ang syudad? Ti apply ka mo eh. Apply ka. Balista ka mo to sa lain na ngalan sa ikupaw sa mo. Ano sa mo? Oh, lipat ko. Why namigo na ton sa di ba? Apply ka mo to anay. So amo ni nga mga concern na ground level nga very related gid sa aton as a former barangay captain ni Guard. Kaya dapat na sakto nang imo nga kuno, imong observation na kagawad kap nga dapat depende nga grupo ka mo ni mayor pero at least ma-voice out mo ya ang mga hinaing kung sa Tagalog hinaing sa mga pumuloyo. Yes. So, amo na ginasilin natin representation, no? In terms of legislation, what is close or closer to your heart, mga advocacies nimo, dira ka focus ang time. Kaya in terms of committee assignments, let's say committee on urban poor, nami ng committee na art. No? Parang kapitan ka mo, di ba? Feel mo gid ang hinaing, no? Sang marginalized nga sektor. Correct. No, sang imo nga barangay. As I said, kadamo-damo sa mga national program nga gina-download man sa barangay. As a member of the council, ano ba gid ang idugang mo bidira? Kaya ara naman na. Ang mga cash assistance, why na direkta naman yan sa office ni mayor balik man gyapon sa barangay. May mga government offices nga implement siya na. No, for Kagawad kap, we hope nga we're praying kasulod ka na sa council, no? Pero sad to say, no, wenta timpo. Okay. Di ko dasig isa ka oras. Kadasig lang sa isa ka oras, no? No, kapin pati si Kapipren sa media na nagalin, batid niya sa balana. Yan, so, hindi ka na mamangkot ni siya, kabalo na siya kung ano magpasunod sa iyang plano, kag iyang kag-experience nga barangay captain sa Landone State. Ang imo na lang panawagan sa atong mga pumuluyo nga sa 180 barangay sa siyudad sa Iloilo, kagawad kap. Kumpare Art, madamo nga salamat sa kigunan nga ginahatag mo sa aton. I believe nga sa isa ka demokratiko, makatao, makadiyos, nga panghimanwa, ang tanan may oportunidad. No? Siling ba lang, hindi nga sila lang. Hindi ba lang? Hindi nga grupo-grupo lang. No? What about the other side? Why ko, I'm not saying nga, ari ko yung Hindi nga ila-ila lang, kundi ilo-ilo. Oh, di ba? Di ba? Basi mayas, kung maayo ka, basi mas maayo pag ito sa kung tagaan mo sa tsansa. Correct. That's why ako, hindi, I'm not saying nga, may bad o ano. He's good. But basi very good pa ko sa saya. Correct. Di ba lang? Why bad mo? Kundi, good, very good, and best. Di ba lang? Basta best ka pa Tatlo sila. naka-level mo. Good, better, best. Best. Di ba lang? Kasi best ka pa Ano sila. masili mo kap kay Kwan? Is good. Ano masili mo better? Ikaw yung I'm the best. Oh, di ba lang? O daw ay malain, no? Positive tanan. May kontra. Tagaan nyo ko chansay. Because you're the best. Oh, di ba lang? Hindi ba lang? Ideya mo. Kay importante nga you have the mandate. You have the power to do good. Di ba?
that is the catch. Mm. How are you going to have the power? Mm. Kay in politics, ang piyak nga grupo, they will do their best para ma-exclude ka sa power. Mm. Di ba? Hmm. Kaya kung sino may poder sa pagdirihir, sa direksyon, sa barangay, sa syudad, that's it. Mm. Siya ang may privilege nga mag-set sang policy direction. Sila ang grupo nga makakraft sang legislation nga naka-tailor fit sa mindset, sa agenda sang sina nga leader. But first of all, dapat ara ka dira. Sa'yo nga pangloya kita. Ikaw na pangloya partner. Lawagan ako. Baton ka na, baton. Madamo nga salamat. Madamo nga salamat. Kagawad Kap. Yes, thank you so much. People. Pero yun, kasi sa mga Tagalan doon ay state na. dili yan makabanan si Kagawad Kap Efren Nemeo kag isaying for a position sa City Council. Kag we hope nga mabuligan nyo man siya. Kag makuan nyo blaman, tanaw-tanaw nyo. Subong timpo na ni nga i-discern nyo kung sino ang dapat kapungko. Dahil ni sila nga kapungko ni siya kay malapit sa syudad, malapit sa kay mayor. Tanawon nyo yung ang the best sa ni Kap Efren. You must select the best. No? Kay good na sila, pero may kailangan nga, so you must select the best. Sa kanan din ni Ruben Panes, aton nga resident engineer kag si Dinis Hoyaban, ang yuabyan sa Kaginan Art Calzas. Standby sa sudat mo nga sa second portion sa atong nga program. Mayong aga.